Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos kay Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus nagsiling, wala sing tawo nga makaalagad sa duha ka agalon. Kay kontrahon niyang isa, higugmaon niyang isa. Ukon magadampig siya sa isa, kag magatamay siya sa isa. Indi kamo makaalagad sing dungan sa Dios kag sa manggad. Amo ini ang kabangdanan kun nga nagasiling ako sa inyo nga indi kamo magpalibog kun ano ang inyo pagakaunon kag pagaimnon agud kamo mabuhi o kun anong inyo isuksok sa inyo lawas indi bala ang kabuhi mas labi pa sa kalanon kag sa lawas. Kagang lawas, mas labi pa sa panapton. Tanawa bala ninyong mga pispis sa palibot. Wala sila nagasabog sang binhi o kung nagaani o kung nagatipon sang ilapatubas sa mga bodega. Pero ang inyo amay sa langit, nagapakaon sa ila. Hindi bala mas mahal pa kamo sa mga pispis? Sino bala sa inyo ang makadugang sang iyak tinuig sa iyak kabuhi? Paagi sa pagpalibog na hanungod sini. Kag nga abala magpalibog kamo na hanungod sa inyo mga bayo. Tanawa bala ninyo kung paano ang pagtubo sa mga bulak sa latagon. Wala sila nagapangabudlay o kung nagahimo sa ilang mga bayo. Pero nagasiling ako sa inyo, nga bisan pi si Haring Salomon, sa iya kamanggaran, wala makasuksok sing bayo nga subong katahum sining mga bulak. Kun ang Dios amo ang nagapabayo sang hilamon sa latagon nga nagatubo karon pero buwas ihaboy lamang sa kalayo, indi bala siya magpabayo sa inyo sing mas labi pa? Ay sa pagkadyutay sang inyo pagtuo. Gani indi kamo magpalibog nga nagasiling, diin bala kita makuha sang aton kaunon o kung sang aton limnon, o kung sang aton mga bayo. Kaya mo ining mga butang na ginapaligban perme sa mga paggano. Ang inyo amay sa langit nakahibalo na sa kinahanglan ninyo, kakinahanglan ninyo ining mga butang. Sa baylo sini, tingwa ilabaw sa tanan, ang pagpasakop sa ginharian sang Dios, kagang pagtuman sang iya ginapaabot sa inyo, kaghatagan niya kamo sining tanan nga mga butang. Ngani indi kamo magpalibog na hanungon sang buwas. Kay ang buwas maiyaman ka ugalingon nga palaligban. Wala sing kinahanglan nga dugangan pa ang palaligban nga nagaabot sa tagsa kaadlaw. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka Ginoong Hesukristo. Sigurado ako ang mga insurance mariak gin sini sa hambal ni Jesus. Ang mga ano ganini insurance na death, mga hospitalization, mga pension. Kay hambal niya hindi ka mo magpalibog buwas para sa buwas. Pero why niga kahulugan nga hindi ka magpreparar. Namin sini salig ka mo sa Dios. Pisan kita, prudent kita, gaplano kita. Pero upod sa Dios, hindi sagwa sa Dios, hindi kontra sa Dios, kundi sa Dios, upod sa Dios. Pangita ang ginharian sang Dios, kagang tanan ihatag sa imo. Kagano nang tanan? Espiritu Santo. Ano na lang naangkon mong bilog na kalibutan? Wala ka sang Espiritu Santo. Ano na lang puro tanan imo manggad. Pero separado ka man sa Dios, wala ka kasulod sa iya ginharian. That's why kinahanglan pangitaan ang ginharian. Kaya mo nang tanan-tanan ultimately para sa imo. Naangkon mo matuod ang kalibutan. Pero wala ka makasulod sa langit. Kagkabuhi nga wala sing katapusan.
Karon nga adlaw, aton pamalandungan ang pagtulunan ni San Jose Maria na nungod sa aton trabaho. Kag hindi lang ini sa mga katapo sang Opus Dei, actually ang tawag sila hindi katapo, kundi faithful of Opus Dei, kaysa sila ka-prelatura, kaangay sang diocese, galing kay personal prelature. Sa aton iya sa diocese, jurisdictional, territorial, makasulod diri sa haro, tisakop ni Archbishop Lazo. Sa kabuhi sakramental, sa pagpangamuyo niya, bisan taga Bacolod, kag diri magsulod sa haro, kay nagsulod sa jurisdiction ni Archbishop Lazo, magasunod sila sa pagsulundan, pagtatap ni Archbishop Lazo. Kay territorial iyang diocese. Ang Opus Dei iya personal. Hindi personal ngayon nga personal versus common, hindi. Person. Butang balon, ang mga faithful sa Opus Dei, bisan diin sila. Sa Spain man sila, sa Rome man sila, ano na. Basta, faithful sila sa Opus Dei, ang ila pagka-faithful, pagkakatapo sa Opus Dei, beyond sa jurisdiction, kundi personal. That's why, katapo ka sa Opus Dei, o taga-diin ikaw, sa Europe ako halin. Pero isa lang ang ginakilala nga prelate. Sa mo lang ng personal prelature. Of course, posible nga isa kakatapo sang Opus Dei diri sa La Paz halimbawa, parte sa idalom ko sa pagtatap ko, life, depende kung din sila mag-submit ka mga ayo sang bulig, pero member gihapon sila sang parokya, and at the same time, ginatawag na nga cumulative. The same time katapo sila sa Opus Dei. Example, napakasal ang Opus Dei. Father, gusto ko magpakasal. O, sino gusto mo nga pari? Ang inyo pari sa Opus Dei? O kung ako diri? Pili ka lang. Ti sino gusto mo mag-process? Sina? Ang inyo? Usually, mga kasal ginabalik nila sa parokya. Kaya of course, ang record naton sa parokya. So, ginatawag yun nga personal prelature. Kag may ginasunod sila na spirituality, ang pagtulunan ni San Jose Maria. Pero ining pagtulunan, hindi lang para sa ila, kundi para sa aton tanan. Father, ti Opus Dei ka man, hindi ko ya Opus Dei. Diocesan priest ako iya. Nag-eskwela lang ko ya sa university, sa nga napaidalom sa Opus Dei. Pero hindi ko ya Opus Dei. Hindi ko ya katapo nila. Sa bagay nga, hindi sila makadecide sa, para sa akon, kundi ako i-assign. Pero kung priest ka sa Opus Dei, ang ma-decide ng ilang prelate. Pero itong hindi kuya Opus Dei, ang ma-decide niya obispo sa akong ministry. Di nga ang gahambal ka sa Opus Dei, kay nag-promise ako nga ipaidalom ko ang akong spirituality, akong sacramental life, sa isa kapari nga Opus Dei. That's why, thank you. Nabisitahan ako diri, weekly na, regularly diri. Sa din ako nag-confessar, sa din ako ginahambalan sa mga spirituality, kagina-renew kada tuig. Kung di ka na mag-renew, ti wala man kaso. Pero i-renew mo kada tuig, gusto mo pa nga ipatatap ang imo spiritual life. Hindi ang imo ministerial, kaya halin iyan na isang obispo. Ang imo spiritual life sa iya. Sige, another year, another year, another year. Kag nag-grow. That's why, kamo, lain-lain ang inyo spirituality, may mga Carmelite, kag may mga Carmelite secular. Man sa inyo diri, Dominican, may Dominican tertiary sa mga laiko. Kag kun anong inyo spirituality, diin ka mo mag-grow, diin ka ng inyo holiness, diin ang templada sa inyo temperamento nga nagkaigo, anong style sa prayer nga daw, medyo daw akon iniya, daw nami, namian ko sini. Okay. May iban sa inyo nga gusto ya charismatic, may iban gusto ya Marian, may iban gusto ya nga monastic, ascetical na klase sang prayer. May iban nga gusto nila traditional. Kano mo na. Okay. So, ang parokya, therefore, lain-lain. May Theotokos, may Madri-Mandiri. Kay isa kita kalawas. Kagang nagahugpong sa aton ang aton love of God. Amo na iya, supernatural motive. That's why habal ni Jose San Jose Maria, day 6 na ini kahapon, day 5 wala ko kamisa, ang kahapon iya honesty in our work. All honest work is dignified. To skip na naton ina. Pero day 6 iya,
work done in company with God and with rectitude of intention. Siling niya diri, I beg you, don't ever lose the supernatural point of view. Correct your intention as the course of a ship is corrected on the high seas by looking at the star, by looking at Mary, then you will always be sure of reaching harbor. Kung kaisa, ano kadamo sang akon nga obra? Wala ko gareklamo ha, example ko lang. Damo sang akon obra, may diri, may didto, may mga muni, may mga counseling, may mga confession, may mga sick call, may mga administration, may mga balayran didto, may mga tawag di ang obispo, may mga meeting diri, may kaso didto, may diri, may didto naman sa pihak, lakat naman. Madumabuang ka. Pero ano ang, of course, damo man inyo obra, pero ano ang nagahugpong sinitanan? Supernatural motive. Kung wala sang supernatural motive, wala initanan, di ni padulong. Then why? Why ka? Ano-ano initanan? Ang tudlo seminaryo, ano? Ilagaw ko na lang. Ano, tudlo ko na agad ko akong pangabudlay. Pero tungod may supernatural motive, muning nagahugpong. That's why ang aton professional life, work, bansa inyo sa pisina, ang aton family life, pagtatap sa kabataan, ang aton social life, tanan ang aton spiritual life, ginahugpong ina sa isa kaadlaw, sang isa ka purpose, to do the will of God. And that is supernatural motive. Imagine na ninyo kung wala kasi ni, disperse ang imo mga activities, wala sang supernatural motive. That's why hambal ni Saint Jose Maria, I beg you, don't ever lose the supernatural point of view. Imagine naman, rough seas. Tapos wala kaya sang North Star. Wala sang gag-guide sa'yo mo. Din ka padulong. Pero bisan ang rough seas, bisan diin kita. Basta dito may North Star. Doing the will of God. Love of God. Supernatural point of view. Saan diin? Kamaneuver ka. Kag makita mo nga eksakto ang imo purpose. That's why ang muning contribution sang simbahan sa individual kag sa community. Ginapakita ya permeng North Star. Ginapakita yung values. Ginapakita yung priorities sa kabuhi. Kung wala sang simbahan kag hindi sini, matalang ang tao. Hindi siya magkantanaw sa North Star. Mabinungguanay sila. That's why ang community nga wala sang Dios, wala sang sense of God, gabinungguanay, gapinta siya, gapatsyanay, nagaano, wala sang North. Organization nga wala sang North Star, ila gusto, ila nga idea, bais sila, wala North Star. Pero kung may asawa, pag-asawahay, wala North Star. Iyasang bana, opinion, iyasang, wala North Star. Pari, mag-discuss, obispo, wala North Star. Ah, gamugid. Pero kung may North Star, supernatural motive, anong pagbuot sang Dios? Anong hambal sang Dios? Anong hambal sa Ten Commandments? Anong atong moral standard? Tanan, nag-a-adjust, dira, kag may supernatural motive. Amuna sa aton parokya, amuna sa aton kabuhi, may supernatural view, point of view. Kaya kung wala sang supernatural point of view, ako makita niyo, manamian ka mo sa ako nung malawayan. But that's not the issue. Ang issue is, sakto ba lang ginahambal ni Father? Suno ba la ini sa pagtulunan sang simbahan kag sang Dios? So hindi ako ya, sa likod lang ko, minister lang ko, ako ya ang nag-guide. Pero hindi akong issue. Ang issue is, gasunod ba la kita sa gusto sang Dios? Sakto ba la ining aton ginahimo? Pero kung wala ka sang sense of supernatural, kita mo leader mo, kita mo mulang nakita mo, wala ka sa Diyos. That's why nag-agree gid ako sinisambal. Once nga may supernatural motive ang kabuhi, klaro ang what is right and what is wrong. Kaya ang standard, iya sang Diyos. Silingya, place on your desk, in your room, in your wallet, a picture of Our Lady or crucifix to remind you of God's presence. Mo nang namin nato. So hindi dekorasyon ina ay hindi rin nami ang crucifix di. Pas wala man ka pangamuyo para kay Saint Jose Maria, reminder of God's presence. Kag kada tulok mo gina-remind ka sang imo supernatural motive, which is the love of God and worship of God.
Kagindi lang upos dayong gahimo sina. Sacred Heart of Jesus, arada, klaro na. Theotokos, klaro. Bisan diin ka maagi, may supernatural motive. Aton prayer therefore is, may God open the eyes of my soul to understand that He is always at my side so as not to lose sight of this marvelous reality. May I make the effort to stay in God's presence during my work, using as a discreet reminder a small crucifix or a small picture of Our Lady or of some saint to whom I have devotion, positioned where I can see it often without attracting unnecessary attention. So, we immerse ourselves sa sining presence sa mga santos. Ang purpose, hindi dekorasyon, reminder of God's presence. Amen. Pagod hindi makulangan ng aton simbahan, ilaminagin sa aton parokya, sa mga tao na komitido sa pagpangamuyo para sa bukasyon sa pagkapari, kaangay sang Theotokos, nagapangalaba kami. Dungga ngamon pangamuyo, Ginoo. Pagod padayon naton mabaton ining saad kagbendisyon sang Sacred Heart, I will establish peace in their homes, I will comfort them in their afflictions, I will be their secure refuge during life, and above all in death. Nagapangalaba kami. Dungga ngamon pangamuyo, Ginoo. Initanan ginapangayo, paagi kay Kristo nga amon, Ginoo. Amen.